Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Time, 1:33. Ang tulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Mayong hapon sa itong mga palengga nga mga tagpalamati kag ari naman kita. Karon niya nga adlaw, Biyernes, and thanks God, it's Friday. Enero, kita mo lang na. Enero just siya, tuwig 2020. Siyempre, si Tita Wilma, upod ninyo tub-tub-tak na alas 3 karon nga hapon. Para man sa paglingaw sa inyo sa kaundan sa ngayon pagpangalaga, diriya sa This is My Life. Karon nga adlaw sa nakambali naton Biyernes, gid, no? So, Biyernes, ang aton man pagpangamusta sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, ang aton man pagpangamusta sa aton sa mga kauturan dira sa mga dalagko nga mga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Halin sa Libertad Public Market, Central Market kag Burgos Public Market. Of course, sa mga kabaranggayan man, sa 61 ka mga barangay diri sa syudad, sa mga merkado dira, kahibalugid kita. Ang sa siningang mga tinion, bawtaw bago lang kami kapanyaga, ari, nagasulusandig, nagapulupahuway, para man nga, bisan paano, maka-relax kami sa amon kakapoy nga nabatsyagan, humalin ka inasang aga pa, kaagahon pa na, di ba? Nagabaligya na, gani, relax lang ka mo dira, ha? Of the night kita ni Tita Wilma, tub-tub-tak na alas 3 iya sa karon nga hapon. Kag, hindi lang sa syudad sa Bacolod, siyempre, Tita Wilma, kundi sa Bugosman nga isla sang Negros, sa duwaman ka mga probinsya, Occidental kag Oriental. Sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, baka islahanan gidya, na? Sa isla sang Guimara, sa isla sang Panay. Sa apat ka mga probinsya, Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique. Sa kutob sa aton malabutan, sa pagpangalagad karon nga hapon. And of course, dira man sa Masbate, sa iton mga suki kada hapon. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon sa Palawan kag syempre man sa Romblon. Pero ang pinagid, ang aton dira mga young at hearts nga aton man gina ulit-ulit tag sa kahapon kung anong inyo ginapanghimo dira. Si Tita Wilma ari lang sa gihapon para man sa inyo, pero don't worry. Lingawin naton kamo sa nahambalan ni Tita We. Kung magbalik man da siya, pila ka mga tahong nga lalantunon karon nga hapon, bonong do nagwapos Toto JM karon nga hapon. Kag syempre man, ang aton man sulat nga pagabasahon karon iya nga adlaw, ang aton letter sender karon nga hapon or karon nga adlaw lalaki na lalaki soltero na in love sa may bana ba nga mga anak ko. Pero anyway, okay lang na siya gihapon. Ang inyo man nga mga greetings kag ang inyo man mga opinion para sa atong letter ka sender karon nga hapon, pwede gid ninyo ma-share pagi sa atong text hotline
0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag syempre sa Facebook Live naman. Ara man nga itong mga kauturan dira. Pwede man ka mo makashare kay dito Wilma sang inyo man nga mga greetings kag opinion pa regarding iya sa sulat nga aton man mabasa karon nga hapon. Kag ang ginahulat nga horoscope tag sa kahapon upod man nga aton sini mga lucky numbers. Alauna 37 Action Radio Philippine Standard Time. Alauna 37. Kag sa nahambal naman na Tita Wilmar, relax lang anay ka mo dira. Pero sa ito na mga kauturan, nga nagakinahanglan sa mga matahom nga bulak, inyo pagkinahanglan subong nga adlaw, o kung sa inyo man pagkinahanglan sa mga palabuton nga adlaw. Fresh flowers para sa inyo mga palangga. Hindi gani sa kung inuman nga mga kahiwatan, inuman nga mga events dira, gusto ninyo dekorahan sa mga fresh flowers, himuon dira mga centerpiece, syempre sa presidential table, o kung sa inyo man dira stage, pwede get na. Contact ka mo sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara dira si may kag si Tintin nga maga-entertainment sa inyo mga palamangkutanon. Pwede gyan na. Kag syempre kung diin sila nahamtang, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Ara dira ang aton mga fresh flowers. Hello, kamusta na? Okay. Si May kag si Tintin. Okay, relax lang anay ha. Ang aton man DTX 500 capsule para sa aton healthy nga liver, wala kilala ba? Na? Sa aton healthy nga liver, kinanglan ginaton DTX 500 capsule adlaw-adlaw. O galiun ginaton ang pag-inom sila para sa complete management sini. Ang DTX 500 capsule, may detoxifying compound of course, nga mo man ang nagatinlo sa aton sini atay. May mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, pangontra sa aton sini liver inflammation. Okay. Kag kinahanglan man naton adlaw-adlaw ang pag-inom sang DTX 500 capsule. Ina mabakal man sa mga butika. Nagkalain-lain nga mga butika dira sa tagsa ninyo ka lugar. Kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, wala naman siya. Okay lang. Sa diri naman sa amon sa syudad sang Bacolod, pwede gid mabakal man sa nagkalain-lain nga mga butika. Pero ang nami, pwede kita makabakal online. Amo naman ang pinakamahapusubong mo kag ma-deliver man sa inyo tag sa kapuluyan. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Nan. Relax lang. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Wow, amo nang ginapangita ako, ha? But anyway, saliwat salamat gid sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati. San paano of the nagihapon kita iya adlaw-adlaw. Lunes tub-tub Sabado, gani relax lang ka mo dera. Kagalaw ni 44 na Action Radio Philippines Standard Time. I love you more. From Al Martino. Para sa itong mga young ones, dira nga nagahilay-hilay. Pero ang ila pala matin-an, nag-upod kay Tita Wilma, samtang nagapiyong-piyong ang ila mga mata. Love was just emotion. That time would slowly fade away. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. More and more every day. From Al Martino pa naman sa itong sa dada mga young at heart, sa itong mga senior citizen. O do gusto ginilay pa roll call sa ila, damo-damo sa inyo. Pero, di ba? Halin diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Halin of course, sa pamilya man sa Action Radio para sa inyo. Kinanglan mangin healthy kita, ma? Mangin healthy man ka mo. Para sa pag-upod iya sang aton tag sa kapamilya, adlaw-adlaw ka pinpabuwas weekend na naman. Kinanglan may power ka mo, may energy ka mo. Kay basta weekend, matipon ang mga apo,
Matipo na mga kabataan, sadya-sadya naman sa atong tag sa kapuluyan, di ba? Okay, relax lang ka mo dira. Kay Ma'am Nilda Siguanse, mayong hapon action Wilma. Good afternoon, Tito. Watching from Bogos City, Cebu. May Bogos City, Cebu. Please greet my family in Barangay Bunga, Salvador Benedicto. Family Baligway, Craste family, and Bansiloy family. Halin ina kay Michelle Pevida. Hello, Tita Wilma, pwede ka para request yung broken vessel? Try ko, dear. Kung hindi magbisyo, kaya bisyo siya sa akon. Amot ko na nun yung disgusto niya sa akon. Reggie Talido, Raduk, hindi lang ka-promise, Tita Wea, pero try ko kung may ara. Tita Wams, magandang hapon po sa iyo at pa-shout out po pala ako sa let na Batanggenyo na patuloy na lumalaban sa Taal eruption. Yes, my dear. Lagada Michael, padayon lang kita sa pagpangamuyo para sa aton mga kauturan dito sa Batangas. Ilabi na sa aton mga kauturan nga malapit iya sa Taal Volcano. Kay ti probinsya sa Batangas, may aragid siya ang pinakamalapit dito mga naapektuhan ang mga kauturan naton nga ara sa mga evacuation center. Diba? As far as we know, mga more than 73,000 naton ka mga kauturan ang nagapabilin iya dira sa padayon nga nagapabilin sa mga evacuation center dito tungod sining hindi mapaktan nga aktibidad ni Bulkan Taal. Kag pila to gani mga sobra man isa kagatos ka mga kasapatan ang buhi iya dito sa Taal Volcano Island. Kita niyo itong mga ginapang rescue sang aton sini mga kauturan sa aton mga kapulisan, sa Philippine Coast Guard. Of course nga, kinahanglan maluwas dito, ti amakon mo ng iban tao gituon. Kag syempre, ang iban gahilibion kay ting ila puluyan wala na nagakadulang ila wala na sila balikan o something. Ti bisitahan bisan ano pa ya ka-insister nga bisitahan lang namo nga amon to balay, nga amon to mga kagamitan, hindi. Basta magsiling hindi. Sigano, hindi sila makabaton sang bulig halin sa gobyerno. Kaya hindi mo gidya mapunggan sila. No? Ti wala sang mahimo tungod ang gobyerno kag si Presidente Duterte mismo among nagmando nga kinanglan evacuate iya ang among nga lugar. Ang gintawag na ito nga no man's island, di ba? Kag kompensaro na ito, kinanglan din nagikapalapit iya sa 14-kilometer danger zone. Masubo ina sa gihapon, ilabi na sa iton sa ni mga kauturan, mga may pamilya, dari sa Negros nga hasta subong padayon man nga nagakabalaka sa ila pamilya nga ato dito sa among nga lugar. Pero kita, diri padayon man ang aton pagpangamuyo nga magapabilin sila nga safe, luwas sa ila sa sitwasyon dito. Ay launa 50 Action Radio Philippines Standard Time. Watching from Southern California. Shout out sila dyan sa Pinas from Damian Sanico Galanida. Yes, kag syempre naman good afternoon to greet ko lang sila ni Bibing kag Nunoy de la Vega sang Maaw Public Market. Ga-monitor man sa imo tawe. Also to Arwin Gonzalez, ga-monitor man. Thank you. More power. Yes, Inday Giselle Franco, may damo man nga salamat sa imo. Yes, gusto ko nabatian ko ng Broken Vessel by Hillsong Reggie. Pero try ko na kung ma-play na itong ina karon kay ti gasunggod-sunggod ni siya sa akon. I don't know anong rason niya sini sa likod sina, ha? Istorya ako sa bila karon. Okay, 56:59 nga natamyo namon si Naning Byuda di Charisma sa iya kaadlawan ika-80. Belated na kay January 15, 2020 iya birthday. So belated happy birthday. Paliyog hasta buwas pagid ko nga tamyawana ya. Halin kay Millet. 56:59. Relax lang kay pagkatapos ng commercial break, si Tita Wilma magabalik sa pagbasa sang atong sulat karon nga hapon pagkatapos sang mga ini.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Alauna 56, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na celebrity Kojic Soap, syempre, ang ito habon nga pampagwapa, pampakinis, pampaputi, kag pagpandumok sang aton sa nipanit. Halin sa guya pakadto sa bugos nga lawas. Syempre, ang celebrity Kojic Soap, ang may kojic acid, nga amo ang pinaka-epektibo nga whitening ingredient sa karon kag accepted worldwide. Maayo para sa mga nagaitom-itom sa inyo sinipan. Let's say, for example, mga pikas-pikas. Mga pinalian nga nagaitom-itom, hindi siya para hugid sang kolor sang imo sining panit. Gamitan mo na sang Celebrity Kojic Soap. Kaysa tayo yun, padayon mo nga paggamit sang Celebrity Kojic Soap, maangkon mo ang fair complexion. Problema ka sang imo sini underarm o kung ilok, na gusto mo yan sleeveless pirmi, abaw, gamitin na sang
Celebrity Kojic Soap para nga mangin makinis kag maputi. Kag syempre man sa mga nagaedad-edad na kung na feeling ninyo nagasagna gamatamat na bala laylay niyo sinipanit halin sa kamot kung din man nga partis ng inyo lawas sa guya na gamit ka mo Celebrity Kojic Soap kay gina hugot niya ang imo sinipanit. Siyempre, kung hugot ang imo panit, uban katulukon, madahong ikaw. Okay, as Celebrity Kojic Soap, pwede na mabakal dira sa mga butika kag tsindahan sa inyo teg sa kalugar, and of course, dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ara, sa mga butika sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa RX Trade Drug Store, Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, Mims Pharmacy, kag Farmasya Caro. Sa Jex Marketing, inamtang sa idalom sa Action Radio, kag syempre man, dira sa Binalbagan. Sa GBX Pharmacy, Farmasya Carmencita, kag Triple K Pharmacy. Alauna 58 na Action Radio, Philippine Standard Time. Relax, anay. Magabasa si Tita Wilma sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang ating pagbabasahan nga sulat via messenger ini, kagin padala sang nagapatawag sa ngalan Jonathan, kagang sulat ni Jonathan nagasiling, Hello, Tita Wilma. First of all, allow me to extend my warmest greetings to you, your loved ones, and your multitude of listeners. Wow, thank you, kid. Sorry lang kung diri ko ginpaagi sa imo messenger tawe para dasig mo nga mabasa. Tawag lang ako kay Jonathan, 20 years old, kag soltero pa. Taga Bacolod. Undergraduate ako sa kursong accountancy. Pero bisan amo sina, nahatagan ako sa maayong nga pwesto sa akon ginaobrahan subong tungod man sa akon abilidad. Naangkon ko ina after 1 year ko nga pagtrabaho. Siling nila daog ko pagani ang nakatapos kag nakapasar sa board sa ginaangkon ko nga abilidad. Pero tungod hindi ako graduate, assistant lang ako sa among chief accountant nga isa ka babae. Siya si Shane, Tita Wilma. May bana na siya. Gwapa si Shane, pero wala lang ginswerte sa pagpili sang iya partner in life. Ang bana niya nagapanakit, mamag-an sang kamot. Ina ang term nga gingamit ni Shane sa pag-istorya sa akon. In short, mapinta siya. Napautwas niya ina sa akon tungod, nangin close friend kami. Kag wala nagdugay. Nakaangkon kami sang mutual understanding, bisan matawag ining platonic o kung wala kami sexual relationship. Siling niya, Tita Wilma, gusto niya bulagan ang bana niya tungod sa kapinta sini, apang hindi niya mahimo. Permi kami nagkakitaan ni Shane sa isa ka restaurant, kag dira niya ginapautwas sa akon ang iya mga problema.
naluoy ako sa iya. Kag na-develop ako sa iya. Pero may problema nga nagaupang sa amon. Kag ini, amo ang iya marriage life. Tawi, mamangkot lang ako kung bala okay lang nga padayunon ko ang akon pagpakikita sa iya. Gusto ko lang mamati sang imo opinyon. Salamat, gid. Kabay pa nga maka-help man sa akon. Jonathan. Okay, sa imo Jonathan, maayong hapon kag madamo gid nga salamat sa pag-share mo diri sa aton programa This Is My Life. Sang imo nangin love life, sang imo nangin experience sa kabuhi. Makasiling kita wala man kamo sexual relationship, pero makabig sa gihapon ina nga infidelity o kung pagtraidor sa partner mo sa kabuhi, kon ang mga mata nga makakita sa inyo, makahatag sang hindi maayo nga interpretasyon. Dira magahalin ang dako pagid nga problema nga tunaan sang pag-init, sang tensyon sa tunga sang mag-asawa. Pero antes man si Tita Wilma magpadayon, ari anay ang bahanon nga ato man ginadulot para sa imo. Oh, yeah, yeah, yeah. Ooh. Hindi mo na kailangan pa ito'y sabihin pa na mayroong nagbago sa loob ng puso mo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Tawag kay Jonathan, sa liwat sa imo, madamo gid nga salamat. Pala, limutin Tanawon mo tong kaugalingon mo una-una, ikaw wala sa labton, di ba? Soltero ikaw, may matarong ikaw nga maghigugma, sa sarili. o galing ang sitwasyon na naman sa babae nga imo ginahigugma, may tungod na, o kon may bana, may salabto na. May pamilya na. Galing kay tiway mo man na-mention sa imo sulat kung may bata or kabataan na sila sang bana niya. Nanaisin mo. Pero kung ako lang gidya patanawon mo bala to, kung sa sitwasyon sa inyo pagkitaay, kung nagkakitaay man lang kamo bilang magsuod nga ben or close friend kamo, wala na iya sang malain. Sa tuod-tuod lang masiling tana kung kaisa nga importante is kitaya nga duha, nagaintindihanay, kag magsiling ka bala nga wala tayo commitment sa isa kag isa, kag wala sa mga nagapatunga nga relasyon. Pero kung permi ka mo nagakitaay, nga permi ka mo nagakitaay, kag permi ka mo naga-estoryahanay, inang mga mata nga makakita nga mga malisyoso kag malisyosa, amo ini makapalain. Kag kon may makaduhol sina nga istorya, sa bana sang babae nga ina, sa bana ni Shane, kaluluoy pagid siya. Hambal mo, mapintas nga klase sang lalaki. Wish I could
ano pagidayan nga kastigo maagyan ni Shane. Toto Jonathan, una-una, why man ko gasiling nga palayuan mo siya? Ara ikaw bilang friend sa iya, nga nagaunong sa iya, nga naga-empathize sa iya sitwasyon. Kay ti, nabatyagan mo ang iya pag-antos upod sa iya sinibana. Amo inang isa sang mga factor kun nga na-develop ang balatyagon mo sa iya. Amo yung siling ka mas special feeling ikaw sa iya, dason ara na MU na kamo nga duwa, pero best friends lang, puro sa suno sa imo. Pero sa imo, gidya kaugalingon, na in love na ikaw sa iya. Te problema, amo na suno sa imo, ang bana niya, nga gusto man niya bulagan. Pero hindi ina rason para nga ipakigbato mo ang imo na batyagan nga paghigugma sa iya para maangkon mo lang siya. Kung ako yung pamangkuton mo, Toto Jonathan, mas nami siguro kung ikaw mangin instrumento. Kung paano matagaan solusyon ang problema ni Shane sa iya sinibana. Kung hindi naging man siya makaantos sa pagsakit sa iya sang iyabana, nakadepende na sa iya kung makigbulag siya or hindi. Pero kung gusto gid niya magbulag, nami gid na iya to inabalang may mga ano pa ba lang, may mga lagob pa siya nan after bla pagkastigo siya na ipaano bala, medico legal, at least may nakadokumento siya, may hard copy, kag pwede niya na madangop sa legal iyang otoridad. Pwede na niya maakusahan ang iya sinibana para nga ma-anod ang ila sini kasal. Isa ina sang dako gid nga rason. Di kung sa ulihigid man, kung masulbar kag masolusyonan ni Shane niya problema, kag ara, pagyapon ikaw nga naghandom nga maangkon siya, di, mga luyag ka sa iya. Pero pagkatapos na sa iya problema, hindi ka magsulod sa iya sitwasyon. Kay nga, posible magamit pa ikaw nga mangin rason. Kung nga ginakastigo siya sang iyabana, maluoy ka sa iya. Samtang kasado pa siya sa iyabana. Kung mahimo, ikaw sang permi nga pagpakikita sa iya para malikawan nga makaangkon kamo sang koneksyon or may romantic link kamo nga duwa. Kay pwede niya na iya magamit against you. Pwede niya na magamit sang iya sinibana batok sa imo kag kay Shane. Gani kung wala pagid man, hindi permi nga makikita ka sa iya. Ara ka lang kung may mga ipautwa siya sa imo, nga amo naman ning natabo sa ilang nga duha, istorya sa imo, himuon kaya bala nga palautwasan sang kalain sang buot, kung mabugat ang iya dughan, hala maghilibion para sa imo. Ti amo na nga gadugang ang kaluoy mo, gadugang ang kaluoy nga nabatsyagan mo, gadugang man ang nabatsyagan mo nga kaluyag sa iya. Amo na masiling ka nga ipakigbato mo. Pero kung ako lang gid ang pamangkuton mo ya as of now, hindi ka gid magsulod sa ila sitwasyon. Kay mabudlay gid, no? Mabudlay gid kag mangin dako ang problema nga magapatunga sa ilang nga mag-asawa. Wala kaya kahibalo sang side sang bana niya kung nga agi nasakit siya. Sa iya mo lang na iya nga bahin na batian. Mas maayo gid to nga ano ka lang taga ilang space gamay ang nagapatunga sa inyo nga duha. Amay-amata lang. Kag hibaluon mo gid kung sa ulihi na mo na masiling kita bala nga Tita We, gusto ko gid siya buligan, gusto ko nga magbulagay sila sang bana niya para sa sina ma-comfort ko siya in my own way, kag mapalangga ko man siya, kag mahatag ko man ang ngalan ko siya. Hindi to amo na kahapos. Hindi amo sina kahapos nga makigbulag sa isa kagamo nga nagapatunga sa mag-asawa. Problema na isang mag-asawa.
ikaw ba'y lalaki? Okay, siguro inalang matugda ni Tita Wilma kag hambalon mo si Shane, keep on praying, di ba la? Hambalon mo si Shane nga magpangamuyo, magpangayo sa advice sa iya ginikanan, natungod sa iya sitwasyon. Nga giyahan siya kung ano mayo niya nga himuon, hindi pagtago-taguon nga suluhon niya sa iya kaugalingon, nga amo ina ang pagmaltratar o kung amo ina ang iya ma-experiensyan sa luyos ang bana niya. Mayo lang kung wala pa sila bata, wala pa sila kabataan, kung may arat, di magkita sa kabataan, ang hindi nami nga tratasyon sa iya bana sa iya. Kag wala mo man na-mention kung bala may trabaho ang bana niya o kung wala. Di ba? Gani sa imo, Tuto Jonathan, nagadayaw man kita, tungod nga nakita mo bala kag nabatsyagan mo ang kaluoy sa babayi nga ginakastigo lang sa iya bana suno man sa iya panaysayon sa imo mo kabudlay sina nga sitwasyon toto kun lang tawon lang gen kun sa bagay subong hindi naman na iya bag-o ang sitwasyon nga mga sawa or mamana ang isa ka babayi o kun mga sawa ang isa ka lalaki sang may bana or asawa na nga nagbulag na tungod sang kun ano man nga mga rason. Pero kinahanglan to sa nahambalan ni Tita Wilma, antes ka magsulod sa sitwasyon, siguruhon mo gid nga hindi ikaw ang mangin rason sang pagkaguba sang ila relasyon bilang mag-asawa. Ang kakabudlay kung ikaw mo nanhambal ko bala. Ang masuggest ko gilang sa imo, istoryahon mo si Shane, open up niya na sa iya, sino-close niya sa iya pamilya, either sa utod niya, o kung si mama niya, si papa niya, pero kung siyempre kung ginikanan, kaya sugiran ka kung amo nang ginahimo sa nga bana sang bata mo sa imo, ano ba lang himuon mo, di ba? Malupok kagid kay nga mo ginahalong-halungan mong bata nga sang nagwa sa kalibutan hasta nga magdako hasta nga amo na lagko na kung nagkita pagkatapos kuwaon sa inyo luyo tapos kastiguhon lang unfair, di ba? Pero kung ang pag-intindi kag paghangop sang ginikanan is masangkad, pwede niya na ma-share ka maintindihan kag mabuligan gid siya mismo sang iya pamilya. Wala sa may makabulig sina sa iya Tuto Jonathan sa iya sitwasyon. Kundi mismo ang iya pamilya kag siya mismo sa iya kaugalingon. Ang pagpangamuyo para sa iya kinanglan himuon mo man, suportahan mo man, kag kung gusto mo man or hando mo man para sa iya ang kalipayan, updan mo ina sa pagpangamuyo kag mag-alalay ka lang sa iya. Hindi kag never kag ani magsulod sa sitwasyon niya nga amo sina. Hulat ang husto nga tion. Para nga mapabatsyag mo man sa iya, kag mapakita mo sa iya, inang nabatsyagan mo subong nga paghigo. Alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay ka mudera. Siyempre si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahanumdong. Ako si Dr. Fea Mabugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang Action Radio Philippines Standard Time. Ang ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. The best nga immune system booster. Ang pinakamaayong nga pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pagbugtaw mo git sa aga pagkatapos mo gargle kon pangalimog, kuha kag sa soft gel nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Madasig matunaw, madasig mag-epekto sa itong lawas para kita mangin energetic bugos nga adlaw. Plus pa kung ikaw man ang may ginaantos nga balatian. Ano man ang imo ginabatsyag, kag kung ikaw problema mo pagid ang imo sinidugo para sa imo mataas man nga blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, imo potassium, imo calcium, basta involve ang atong sinidugo, the best man ang atong sini Dr. Pinoy Squalene Capsule tungod mga nga cleanser kag regulator sa atong dugo para ikaw mangin healthy kag active. Pero problema, of course, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamangkutanon sa imo ginaantos nga balatian. Kag sa aton man produkto ang aton Dr. Pinoy hotline 441-1299. Kag nahamtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalagan. Mabagani na dira sa nagkalain-lain nga mga butika sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, ada available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:20 na, Action Radio Philippines Standard Time. Okay, tuwi pilain ka mga greetings. Aha. Maria Luz Grijaldo Macuna, tagaupod man sa iton sa sininga hapon. Kay Sentones. Sentones or Sentones. Patamyaw kami, Melvin Sentones, kag Jensen Garrido, kag technical team kay Isabela. Salamat, God bless. Red Chilu, Batos Taquizo. O hibaluon ta kundi na day. Watching lang kahit lain matsyag. Thank you, Gid Maria Luz Grijaldo Macunat. Good afternoon. Or not feeling well, si Inda Maria Luz. Inom damo tubig. Aha. Okay. Hinidino Cadiz, mayong hapon man. Kag salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag may reaction di karon sa aton man letter sender sa aton na Facebook Live. Diba? May hapon si Tenan kag ginatamyaw ko gidakon uto dira sa bata sa iya birthday subong. Maria Luz Bangkaya. Happy birthday halin sa imo utod nga si Hinidino Cadiz. Okay, salamat. Katuan tayo na yung pilaman ka mga opinion sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton sa ila sini mga transistor radio. Kag sa aton man Facebook Live,
ang ilang mga comments kag suggestion para sa atong letter sender karong nahapon nga nagpatawag kay Jonathan. Halin kay Inday Track si Ebuseo siling niya. Ma-advise ko sa letter sender tawe. Dako na nga sala sa mata sang Dios kag sang tao. Habang timprano pa ikaw na lang sa girl likaw, I'm sorry. Samtang timprano pa, likaw na lang sa girl nga ina, nga may bana. Ngita ka na lang single nga girl. Sa ulihi, ikaw na masakitan. Oh, may point man siya. Salamat gid sa imo, Inday Trexie. Ebuseo. Siling ni Wilma Cabarles. Kung ikaw daw ginatuyo, ano ang bulong? Magtulog ka, Inday Wilma. Ang bulong sina kay Inday Wilma Cabarles, kung daw ginatuyo ka, inom ka Inom ka gatas, day, na kay namin nadason imo tulog, ha? Okay. Kadamo, bisang mga nagasugpon-sugpon lang ho. Scarlett Valiega, salamat gad ha, no? From Kabangkalan. No? Salamat man sa compliment. Niyog lang ko tamyaw sang Morante family sa Castilena. Thanks Tito from Eva Morante. Okay, halin ka in the Reggie Taledo Rado. Dawig ni iya mo ha. Di na to ding iya kaina. Hello, letter sender. Sa akong opinion, hindi pwede nga makigrelasyon ka sa isa ka babae nga may bana na. Hatag ka lang advice sa babae kung siya may problema. Pero wala ina nagakahulugan nga makigrelasyon ka sa iya. Okay lang na nga friends lang ka mo. Magsobra dira, hindi na pwede. Correct. As human as we are, fall in love kita sa isa ka babae. Normal lang ina, pero sala ang babae nga imo. Ginpalangga. May point siya. Kag silin niya gani from Leviticus chapter 10 verse 10 or chapter 20 verse 10. If a man commits adultery with another man's wife, with the wife of his neighbor, both the adulterer or the adulteress are to be put to death. Namon ni siya nga daan nabalaan ng mga Bible verses mo. Ay pa may padala pa din siya from Luke chapter 16 verse 18. Everyone who divorces his wife and marries another commits adultery, and he who marries a woman divorced from her husband commits adultery. Salamat in the Reg. Kag sila flee from sexual immorality. Even other sin a person commits is outside the body, but the sexually immoral person sins against his own body. Okay, thanks again. Greet man kami subong, gapamati kami di subong sa Shenda Laura, Barangay Pacol, Bago City, Leon Quintanilla, Omaria. Okay, Tita We, palihog lang ko tamyaw sa Morante family. It's done already. Kagka-in-the girly May Atong Salazar, salamat man sa pagupod. Kag mayong hapon man sa imo. The Bible is very clear that adultery is sinful. Adultery is when the covenant of marriage is broken by fornication and lust. If you're married, you must not engage in any sexual relationship with anyone but your spouse. Otherwise, the adultery, otherwise that's adultery. Gamur akong mata. Okay, naghang na naman siya. So, nadula siya. Alas 2:25, Action Radio, Philippine Standard Time. Ari na lang kita makato sa atong text hotline kay ari din ilaman nga mga opinion. Relax na lang din sa atong Facebook Live kay naghang naman ang atong sa Nick Computer, no? Mayong hapon lang, Tita Wilma, ang mahambal ko lang. Sa atong letter sender, sa imo Jonathan, relax ka na lang. Hindi mo man na mapilit ang kaugalingon mo para sa iya galing to, hindi gid pwede nga ma-inlove ka sa babae nga may bana, problema dako, kastigo gid iya paabuton dugang. Salamat gid tunte 39. Siling naman ni 69
6903. Good PM tawe, ma-advise ko lang, letter sender, palayuan niya na lang kay ti may bana na siya sa lagi din na kay Lord. Mangita na lang siya single damo pa girl. Pasensya utod ang imo nga message. Karon pa na sa guro tawe, masulod liwat, okay lang. Dali gid lang bala kay pati ang atong sa text hotline gahang. Gahang na nga atong sa nga hangman siya. Okay. Sakay Jonathan, damo gina. Tita Wilma kag sa tanan nga tagpalamatin your program. So, ang ma-advise ko lang sa imo, Jonathan, never lang danay magsulod sa ila situation kay wala kapakabalo kung ano ang hinungdan. Kung nga aginaamo na siya sa iya husband. Thank you, Tita Wilma. Greet ko lang family Rigacho and Gamarche family from Justin Rigacho sang La Castillana. Okay. Hanap ko callmate. Gapangita siya, callmate girl lang. Buot lang, pwede mangin friend. Okay, basta wala lang sunluganay, wala lang halitay, okay, gina. So gusto nga mangin callmate, sharing your cell phone number 090914, sakto na tawi, 0909-147-5941. Again, 0909-147-5941. Okay. Tita Wilma, ano niya siya? Tita Wilma, good PM, ang sitwasyon ni hindi na niya pagubon pamilya kabayi kay budlay na ang himuon niya ngita iban. Greet ko palangga ko si Judy. Judy, Mami Love Albert from Victorious. Okay. 9490. Wala gid ko choice niya, na. Okay, para kay Jonathan mabudlayan kagid sina kung padayunon mo inang sitwasyon. Una, kasal siya sa iyabana. Ikaw sultero. Ikaw sultero, may babae gid nga para sa imo, Jonathan. Tandaan mo nga sa mata sang Diyos, sa mata sang tao, kasado sila. Greet ko lang, tita, please, ang akong hinablos ang happy birthday kay Kier Angelo Hipulani Olvido, si Tito Lloyd ni Asang Isabela. Salamat, Tita Wilma Sugaton. Salamat man sa imo, 3168. Action Wilma sa kay Jonathan, una sala gid na ang inyo relasyon. May bana na siya kadamo da dalaga. Bata ka pa to. Sa dalayon niyo nga kita ay sagwa basi matintar na gid kamo. Pray ka kay God. Dudes, dudes niya. Okay, dudes. Salamat gid 7061. 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Kag halin man kay Inday Nonalyn Valles, ma-advise ko sa letter sender, baw dako-dako nga sa laina sa mata sang Dios kag tao. Habang hindi ka pa ma-develop sa girl, palayo ka na kay ikaw na masakitan sa ulihingi. Ta na lang sang asawa, damo da single. 3872. Inday Nonalyn Valles, salamat gid kag mayong hapon. Pwede ka plug number, textmate babae ako. At gusto niya textmate nga babae, siya si Renato. Okay, si Renato Duran. Boy, sorry sa gusto, hindi niya ikaw, si Renato, nagapangita sang textmate nga girl. Ang iya cellphone number 0948-011-4891. Again, 0948-011-4891. 2:31 na, relax lang anay dira. Inday ni Carlo Mugdang. Mayong hapon, kamusta ka na tawe? Uy, nakabata na ko. Hala na budlayan. Okay, istoryahan talang na. Action Radio Philippine Standard Time, 2:31. Si Tita Wilma magabalik. Pagkatapos man, sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay! Kaya dito na tayo.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa iyo. 35 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa palatuntunan This Is My Life. Karon nga adlaw, dugay-dugay nga itong sa ni horoscope. So sa mga nagahulat dira sa ilatag sa mga zodiac sign, relax lang kamo dira. Mayong hapon lang dira sa Mayor's Office sa Banwasang Isabela sa Tinanya staff. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo tanan. From Dubai, Inday Jen Yanes talang kaguro ay. Okay, good PM Action Wilma live kami di sa Minuyan Escobiso family kag Inyose family or Inyosa's family. God bless you and your program from Nestor Escobido. Salamat gid. Ada man nagapod sa iton karon nga hapon si Mami Diana Consolacion. Mami Diana, mayong hapon lang dira si Daddy Boy, dira sa inyo sa mga taga Isabela. Salamat gid nga madamo sa inyo kay Mami Pilar, kay Mama Dayin, mayong hapon na Mama Dayin kamusta lang dira sa inyo tanan. Kaga nagaupod man sa iton karon nga hapon si Inday Raquel Gariando. Dumduman ko na lang Inday Raquel. Salamat tigin pa pahanumdum mo si Tita Wilma. Mungkin na basta nag-edad ka, medyo may pagka-lipat-lipato, no? But anyway, okay lang na iya. Why ta na gina-admit din ay. Pati ka na. Okay. Luyag mo na ito na-mention sa atong sa mga palangga mga tagpalamati ang Negros Press Club, no? Mga katapo sa media, broadcast, print, television, may General Assembly buwas nga adlaw Sabado. So, buot silingon sa General Assembly, mapili na naman sa mga bagong mga opisyalis ang Negros Press Club, buwas iya nga adlaw. So, may duha iya ka team or duha man ka grupo nga magapapili. Da si Inday Raquel Gariando. Inday Raquel, good afternoon kag salamat gid. Ang team na nga ginaupdan ni Inday Raquel, ano gani? Team Change Now. Mga upod dyan sila nanday Miss Dali Yasa, si Manny Canto, of course si Inday Raquel, si Grace Supe, si Hensboy Sistina, at sila mananday Boy Shukon, si John Gaton, si John Gaton, Araman, si Babes Gantalaw, si Boy Factor, Ray Shason, si Ives Montesilio, si James Toga, kag si Rox Estrella. Amo nang ilaya grupo para sa grupo nga Change
change now. Kag sa grupo naman padayon, syempre, sa grupo padayon, ara dira ang mga mga upod no ara ka mga tahuman gani kag ka mga gwapo. Ara si Miss Glaisel Masculino, si Sheila May Hilera, si Erwin Cavera, mayong hapon lang na sa inyo Merlinda Pedrosa, kay Miss Elsie Hulingan, kag syempre si Miss Nona Di Mala Magbanwa, upod man sa ila grupo si Ives Montesilio, amon pagid ni sa Action Radio, si Action Eden Aboso. Ada man si common candidate si Ray Shason, makita na to, no? Si Ray Shason, ada man sa grupo ni ni Inday Daliasa, sila nanday Ives. Si Action Doral Cabato, yes, Action Doral Cabato, si Inday Doral. Kag si Max Macahilo, ada man si Action John Dale Salazar, na? Si Action John Dale Salazar, si Jimlo Victosa, yeah, si Jimlo. Kag may isa pa gid na sila kaupod, si Inday Nanette Guadaquiver, na mo ng ilang grupo. Pero siyempre, ang dali sa aton, ang munya station na dyan sa Action Nona. Action Nona, di maala magbanwa si Action Eden, si Action Dorel, kag si Action John Dale Salazar. Si Glaisel, si Shalami, ti sa mga katapusang media, print, broadcast, print, kag television. Sila na, at subantayan ta na sila buwas sa General Assembly, pamatian na ton ang ila sini maplastar sa aton, kag kun anuman ang ila sini mga plano para sa aton organisasyon nga makabulig man para iya sa aton organisasyon kag sa kayuhan sang mga miyembro sang Negros Press Club. Alas 2:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ara na naman siya, naghang na naman siya, pero makanto na tayo ni si Tita Wilma sa itong sinipagbasa sa itong horoscope. Go! Nan, ara siya. Para naman sa itong sini horoscope, karon nga adlaw, Biyernes, Enero 17, 2020. Unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang Capricorn, mga nataw, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Sa mga Capricornian, kung mahimo, likawan mo ang ginatawag ba lang nga pyramiding? Pyramiding. Muna natawag naton nga get rich quickness and ang quick investment na kung dira iya damo siling nila I don't know kung insakto na, pero siling nila dasig di ang kwarta tawi mo kung mag-intra kada iya, amo lang ni i-invest mo ya, batunon mo ya kada simana, interest lang sa imo kwarta. Pyramiding ina na. So sa pyramiding, siyempre, hindi man malikawan, why man naton ginapakalain, may ara man maayo, may ara man nga mabiktima ikaw, nga sa diin magahinulsol ikaw sa uli. Pero sa imo Capricorn, nagahambal ang imo horoscope, likawan mo anay. Kay nga madula ang imo kwarta, nga daw aso. Ote, ano be? Kag ang ginahando mo nga dugang income, may katapat ina nga mga oportunidad. Kinahanglan lang gid para sa imo manilag kagid kag tinghuan mo nga mapasangyog ang imo ikasarang, mapasangkad ang imo ikasarang para nga maging preparado ikaw. Mga maswati mo nga numero 1-19, 33 kag 39. Lucky color, dollar green. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian, taga-importante ang imo mga ginapanghambal, ha? Tagaan importante. Tagaan mo importansya, no? Ang imo mga ginapanghambal kay kinahanglan kung ano ang imo ginahambal, tumbasan mo gid sang imo ginahimo. Amo ining pamaagi para nga mabalik mo ang pagsalig sa imo sang tawo. Kung nagapangita ka naman trabaho, hindi ka man mag-surrender sa gilayon, amo ginaiya may kabudlayan kinahanglan imo walang puwasan. Kay nga sa masami ang mga pagtilaw, amo ina ang paagi para nga maangkon mo ang nagakabagay para sa imo.
Maswerte mo nga mga numero 9, 22, 29, 32, kag 55. Lucky color red. Sa mga Pisces naman, yes, sa mga Pisces, syempre, Pebrero 19, tubtob, Marso 20. Sa mga Pisces, kung may ara sa inyo pamilyang nalulong sa droga, in short, drug addict, iparehab ina. No? Padayon naman ang imong ginumpisahan nga spiritual practice para nga ma-attract mo ang swerte. Pisces? Posible may ma-encounter ikaw nga tao karon nga adlaw nga arrogante. Di na mo man mapakita ang imo pagka mapainubuso ng imo humility. Kag hindi man paguyang-iyang imo energy sa mga mong sinanga klases ng tao. Aha, Parishan? Maswanti mo nga mga numero 11, 19, 31, 38, kag 55. Lucky color hot pink. Sa mga Aries naman, sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ay, Enero, subong, kung may mga negosyo ka, abya si kasuhan ng mga permits mo, ang imo nga business permits, kag ang imo balayran sa buwis, kalikawan mo ang rush hour nga deadline. Kag hindi mo man iya pagtinguhan nga maangkon ang oportunidad nga mag-abot sa imo nga hindi mo man masarangan iya nga himuon. Yes, Aries, maswerte mo nga mga numero 11, 17, 29, kag 34, maswerte mo nga mga numero coral red. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa mga Taurian, ara naman siya. Sa mga Taurian, gampang siya dula-dula, gigpatigpat pa sa. Sa mga Taurian, magkilala mo subong nga adlaw matutuod mo nga abyan, kag subong mo man mapamatudan sa kaugalingon mo nga hindi tanan nga nagahambal sa palibot mo, mga matudtuod gid nga nagaunong sa imo. Ang ibanda nagahulat lang na kung ano mabatian kag ano makita nila nga pwede nila machismis, ganit Taurus, maghalong ka. Maswerte mo nga mga numero 7, 9, 15, 31, kag 44, lucky color violet. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Issue sa imo karon nga adlaw financial management nga kinahanglan makaangkon ikaw sang proseso para nga mag-athaganay ka mo. Kinanglan mo man, Gemini, nga maging organized sa imong mga transaksyon para hindi maginamong imong mga schedule. Hindi bala magdururupol kung sinanay pamabatian ko dururupol. Anong dururupol na yun? Hindi mo na bala maintindihan kung ano yung mo, kung anong unahon mo. 9. Yes, Gemini, maswerte mo nga mga numero 7, 15, 22, 39, kag 41. Lucky color, neon blue. Nabatian nato ng unang gabahin sa itong man pagbasa sa inyo sa ating mga horoscope pagi sa itong text sa zodiac sign. Relax lang kasi Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga commercials. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Standard Time, alas 2:49. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Si Tita Wilma padayon man nga magapangalagad sa inyo karon nga hapon. Siyempre nga ito man na Dr. Alfred Spure, Mangosteen Tea. Ang nagaisahan ng supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA Seal of Approval. Ang Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea, siyempre nagabulig ina para nga malikawan nato ng pag-angkon sang kidney stone o kung bato sa kidney. Inatungod man sa kalidad sang alkaline nga ginaangkon sang Dr. Alfred Mangosteen Tea nga mong nagabulig para nga man-neutralize ang nagaamat-amat forma nga mangin bato nga acid sa aton sinilawas. Kag sa padayon man naton, sige-sige nga pag-inom sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea, tunawon ina kag pagwaon sa aton lawas. Isa lang gid ka tea bag. Pwede na sa 1 ka litro sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ina, hindi lang para sa imo, kundi para man sa bugos nga pamilya. So, kinanglan, be smart, be fit, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kita adlaw-adlaw. Mabakal man ina sa nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugaran, of course, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:50, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, happy birthday today kay Sunshine Grace Mission. Greetings coming from Mom, Dad, Tito, and Tito Beth sang Victoria City. Happy birthday, Sunshine Grace Mission. Kay Noemi Belio Candazo, good afternoon, Ma'am Wilma. Patamyaw sa akong pamilya sa Hacienda Robles, okay, Inday Llanes. Mayong hapon, Ma'am Wilma Sugaton, greet ko lang gali mga security guard dara sa Mega World Bacolod. Nga nagapamati gid kag naga-watch live sa imo, Ma'am. Especially kay OIC Perez. Thank you gid, salamat mayong hapon dara sa inyo tanan. Okay, so standby kita padayon si Tita Wilma sa pagbasa man sa aton dugang nga mga horoscope sa mga wala pa naton mabasa nga mga zodiac sign. Cancer na kita, no? Sa mga Cancerian. Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Sa imo, kung nagatrabaho ka, kaayo hagid ang pag-perform sa trabaho mo. Amo lang gid ng pamaagi para malikawan mo inang makahalalit nga kahisa sang upod mo. Ha? Abi mo, kung hindi mo pagpatulan mga amo sining klase sang tawo, maparealize mo sa ila nga dapat ka nagali nila untatan sa paghatag sang intriga. Kay nga wala man epek ang ila himuon sa imo, ha? So kinahanglan mo lang Cancer, focus sa imo sinitrabaho. Mas swerte mo mga numero 3, 25, 41 kag 35, may 44 pa. Sang yellow is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, ikaw Leo, kung nag-apply ikaw trabaho, may posibilidad nga mabaton ikaw, basta qualified, kag kompleto ang imo mga
documents. Isa mo man kabag nga kakilala mo maga-endorse sa imo sa nga pwede nimo pagakitaan. Antes man, kinanglantunan mo anay o sisaon mo sang maayo, antes mo inasudlon. Leo, maswati mo nga mga numero 7, 22, 27, 31 kag 44. Lucky color, magenta. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Isa ka sorpresa. May sorpresa gid man kay makibot ka kung sino mabisita karon nga adlaw kung sino nati istoryahan mo lang si tawe no? Pero ina siya mo baka pabago sang direksyon sang imo kabuhi. Kag may posibilidad man nga maangkon mo ang imo mga handom bala sang una anay before pa. About ano na? About love. Sa mga singles na mga Virgo niyan ha. Posible makapangasawa ka na guro kung makapamana na kung single ka antes iya matapos ang tuig ina suno sa imo horoscope. Masuwerte mo nga mga numero 2, 11, 21, 37 kag 41. Lucky color pearl 1. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra kung anong nabatsyagan mo, kung anong panagupnup mo, sunda ina. Kay nga mo inang maging gabay sa imo para makadesisyon ka sang husto, kag makaangkon ikaw sang kaayuhan sa kabuhi mo. Kag very timing man para sa imo nga may mga mabinuligon nga tawo nga masaligan. Nga magabulig sa imo sa bahin sang masiling mo bilang nga wala mo pa nabatian sa negosyo nga ginsudlan mo. Okay. Maswerte mo nga mga numero 9, 17, 22, 30 kag 35, lucky color green. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Makaangkon ikaw sang swerte inakon. Mangkon mo ang swerte nga ginatawag kung palanggaon mo ang tao nga nagakontra sa imo. Scorpio padayon na lang ang imo pagka mapainubuson kaya mo gina makahatag sa imo ka makabulig sa imo. Mas swerte mo nga mga numero 9, 15, 33, 30 kag 38. Lucky color mustard yellow. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, tagaiman panahon ng imo mga palangga sa kabuhi. Kinahanglan mag-angkon man ikaw sang quality time para sa ila. Kag magaserbi man nga rason ang dugang pagyed nga grasya. Magaserbi ina iya nga dugang pagyed nga grasya sa imo. Inang imo pagka mabinalakon nga mahatag sa imo pamilya. Maswerte mo nga mga numero 5, 18, 29, 27, kag 45. Lucky color, maroon. Okay, nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero hindi pa tada matapos. Relax lang anay kamudera. Kay si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. 59, siyempre si Tita Wilma, padayon man nga magpangalagad sa inyo sa sininga hapon sa This Is My Life. Pero dugay-dugay para naman sa aton coffee break, upod ng Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Xanthone. Gasadin sa pag-inom neton sa Xanthone Plus Coffee Mix adlaw-adlaw, siyempre may mga piya aga. May ara pagitapos kaon sa udto, may ara pagit sa hapon, iban gid sa gabi pa. Ara nga itong Xanthone Plus Coffee Mix nga makasiling ka, may kape ka na, may bulong ka pa. Ha? May makuha ikaw ng mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Ang insoluble fiber, amoy na nagabulig sa atin sa pagtinlo sa atong sinikolon. Ganyan pa, pwede na ito mabakal ang Xanthone Plus Coffee Mix. Sa mga tsindahan, malapit sa inyo tag sa kalugar, kag pwede na ito nila mabakal online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Pwede pa ma-deliver sa aton mismo puluyan. Kag ang authorized online distributor sang Xanthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3, ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Alas 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, tiyo naman sa pagpaalam ni Tita Wilma sa ating pagpangalagad sa This Is My Life. Karon nga adlaw Biyernes. And again, thank God it's Friday. Enero 17, tuig 2020. Sa mga wala natin malabutan nga mga mensahe, madamog nga salamat ang pagpasensya, ginapangayo gini Tito We.
Kagsalamat man sa akong sa mga partners sa technical control. Action Henrys Pulgar. Upod man kay J.M. Kin. Kag sa ito na mga intern diraf. Nga mga nga gwapa kagwapo. Okay, gina titaway. Kag syempre man sa ngalan sa among station manager. Action on, edi Mala Magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tito Wilma magpaalam sa inyo tub-tub naman liwat boys. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!